Dako nga development kag ginakalipay sang United Labor Panay ang pag-endorso kun pag-endorse ang House Panel sang 200 pesos nga saka sang sweldo sa mga mamumugon nga nagatrabaho sa pribado nga sektor sa bugos nga Pilipinas. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang spokesperson sa nasambit nga labor group, iyaging pahayag nga madugay na ini nga wala masapakan kag magahimo man sila sang tikang agud madayon ini. Dugang pa ni Foro, kinahanglanon ng pagpasaka sang sweldo, mangudtuman kamahal ang presyo sa mga balaklon, kaangay na lamang sang pagkaon, kuryente kag transportasyon. Pahayag pa sang natungdan, hindi bastante ang 30 pesos tubtub 40 pesos nga gadadugang sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB Region 6. Nahibaluan nga natalana para sa second reading sa House of Representatives ang Consolidated House Bill Numbers 514, 7658, 7871 kag 10139. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Foro. Kabataan ka nga apat, no? Saan mo gani mas sobra na minimum mo sweldo, single ka daw, ginawa mo pa kapaigo, di ba? Oo. Kamahal gidya sang tanan, Kim, no? Simple na lang bugas, no? Sa bugas mo halos hindi ka nakabakal sang 40 taon, halos 50 taon ang kilo, no? Kung gusto mo magkaon sing maros-aros man niya klase sang bugas, no? Isika K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.